Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kapila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga puso, madamog niya salamat o kaunta. Rice with a twist, bao panigbago nga food trip sa ating mga kapuso diri sa Bacolod City. Ang nagkarailay niya flavors, si Baloon ta sa sining report. Rice is life. Malipot nga dinalan nga may tatlo lang ka mga tinaga. Apang tuman kadalom ang hugot nga relatable gid sa tanan. Labi na sa mga Pinoy. Rice is present sa pamahaw, panyaga, pati na sa panyapon. Pero kapuso, sa Bacolod City, may rice with a twist nga paborito kaunon sa mga estudyante, empleyado kang iban pa nga mga pumuluyo. Anytime. At first glance, violet nga pilit nga daw pang fiesta minatay. Sa second look, the Valenciana pero wala sang manamit nga atay. Ang iniyapotahe, ginatawag nga super kanon. Ang pilit, ginabola-bola, ginamasa nga puno sang paghigugma. Sa toppings naman, may manok kag baboy nga pilian, ala Korean. May seaweed, salted egg, kag balls nga tuna. I expected nila gamay lang pero pagka-wrap naman dako gali. Tapos hindi pa kuno nila maubos ang isa ka bilog. Ang ini mga estudyante, wala nagpaulihi sa pagtilaw. Ang matagipusoon sa maini ay han, mapukaw. Namit, basta namit ah. Do seafoods lang yun po, do pure na seafoods lang. Po sa anay sa stress sa trabaho, nag-food trip anay ang ini nga mga empleyado. Do suman, charot. Pero namit siya. Kapila kami na magbakal mo. Nabaguhan kasi siyempre Chinese ang flavor. Kag namit siya. Kag lain-lain ang flavor. Oo yun, gid. Sa nason kung maguton, try this unique version. Savor the moment. Agud imo man mapamatudan ngang super kanon, no lies. Just pure rice. Opo, Kiril Casillo, Adrian Pretos. 1 Western Visayas.